Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Standard Time, las 9:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Prayer Against COVID-19 by Bishop Ephraim Tendero. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today on behalf of our nation, the Philippines, now under extreme threat of the COVID-19. We praise you that you neither slumber nor sleep, and you are watching over our land and our people, especially in these perilous times. Our help comes from you. We cry out for your mercy and protection against this virus. We declare that you alone are our refuge, our place of safety. We pray that you protect our people from this deadly disease and rescue our land from this dangerous trap. Grant our President and all our national and local leaders wisdom and understanding as they establish and implement guidelines, measures, and strategies in fighting against COVID-19. Enable our health officials and medical personnel with your strength and power as they attend to the sick and vulnerable, and help many others to stay healthy. Lead the medical scientists here and around the world who are working double time to find the antidote to COVID-19. In these dangerous times, grant us your grace and peace to stay calm and to overcome fear, because the spirit of fear does not come from you. Instead, you have given us faith, hope, and love. You have given us power and a sound mind. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. Finally, we pray that in the midst of this pandemic, you will unite our people in love, bind our nation in peace, and bring hope and healing to our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol!
gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Night Patrol! Salamat, mayong gabi. Kamusta naman mga parang karamontag para mati region wide magapalagad kita sa nabilin isa ka oras 15 minutos karon nga adlaw Martes Petsa 17. Martes namang edisyon sa inyo sining nga palatuntunan sa kinaandan liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa aton sining nga news team aton sining nga correspondent sa liwat na Manila sila nga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blatter entry record of events opisyal nga nabalag sa police blatter entry aton sini Kapolisan Central Southern CAG Northern Negros. Of course ang aton sini mata kag dulonggan oras sa kagabiyon ang aton sini nga patrol to Crosswind Patrol kaina pa nagalambiyong sa pinakabahin sa Metro Bacolod ato naman liwat nga bantayan ato naman liwat nga himulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is ara si Action John Diaz ka magaresponder back to back sa aton nga piloto temporaryo nag-uyat sang trono ni Papang Nixon Tahom. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon Nino Bogina. Ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga update balita sa national kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog nato ng puwersa ni Aksyon ang Defensor. Opdal magkita sa aton sining nga mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Backup diri kay IT Expert Action J.M. Baikin. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talok, Syudad sang Bago, ang puwersa ni Broadcast Engineer Bernie Villacana sang Batang Suay. Sa kinandan ang inyo sinalakat ang Korban Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 12 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Ang unang kabayan sa ato sa nga pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule. Ang pinakabago kag pinaka-epektibong herbal supplement nagabulig limpyo pabakod kag nagabalanse sa sistema sa aton sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba lang sobra nga dapat buhinan kabangdaran sang balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal sa bisan diin lang nga botika sa Bacolod kag Negros Occidental. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-1264595
Pagitaon nyo lang si Doc Crespin Hico. Evergreen Herbal Capsule, magtumar adlaw-adlaw ang inyo timbang sa inyo sini ikayong lawas. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Porson sa ato sila pagpangalaga, ginadulong man sa inyo sa kalawan sa Dr. Alfred sa Mangosteen Soap, mayara sang antifungal properties nga nagapadlugang itom sa aton nga buhok. Isa ini ka maayo nga naghatag sang vitamins kag minerals ang mangosteen sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Diri ka na 100% certified organic kag 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. That's why sa inyo sininga pagpamalaklon, padulong sa mga grocery stores, hindi magkalipat, listaha para hindi ikaw malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Of course, ay mga bayan sa ato sa nga pagpangalaga, ginadulo naman sa inyo sa kalawan sa Santon Plus Herbal Oil, ang balanyos ka may antibiotic properties. Santon Plus Herbal Oil, maayo ini para sa may mga allergies, kag may mga katol-katol sa panit. Santon Plus Herbal Oil, isa kapahid, dula ang katol-katol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 9:51 na. 9 minutos para bilhin antes kita mag-aungot sa tak na nga alas 10 sa atong silinga pagpangalagad. Ang Presidente sang Pungsod Pilipinas, Presidente Rodrigo Duterte, nag-anunsyo nga ang bilog nga Pilipinas ginpaydalom na sa state of calamity. Tungod ini sang coronavirus disease. So nalasda ng atong siling pinalangga nga Presidente nag-anunsyo. Ginpaydalom ang pungsod sang Pilipinas sa state of calamity. Ang tanan nga ahensya sa gobyerno halos nagagiyo na sa pagpanguna sang atong siling Presidente. Ang tanan nga mga department heads, ang tanan nga mga LGU, may ara na kanya-kanyang executive order sa natungdan nila sining Banwa kag syudad. Ang alkalde sa syudad sa Bacolod, Mayor Ibilio Bing Lunardia, liwat nga nag-anunsyo sang curfew hindi lamang sa mga minor de edad, pati na sa may mga edad. Sugod karon nga adlaw alas 10, dugay-dugay maga-epekto na ang curfew. Bata, tigulang, matambok, maniwang, ang curfew magasugod alas 10 tubigsat hasta alas 4 sang kagahon. Ang panawagan sang alkalde, wala na sang may maglagaw oras sugod alas 10 ini nga gabi hasta alas 4 sang kagahon. Para nga mapasiguro ang ining mando sang alkalde sang Bacolod, ginmandoan ni Mayor Lunardia ang Bacolod City Director Police Colonel Henry Biñas. By all means, tanan nga police station from 1 to 10 dapat maglibot agod nga mapasiguro nga wala na sang may maglagaw pa sa oras sang alas 10 hasta alas 4 sang kagahon. Sa amuman nga mando sang alkalde, ang tanan nga kompyuteran, tanan nga kalanan, tanan nga ilimnan, tanan nga 24 hours convenience store dapat pag-abot sang alas 10 sirado na. Magluwas sang botika kag hospital.
Di may ara man mga ginatawag exempted sa sining curfew nga ginpatuman sugod karon nga adlaw. Ang exempted sining curfew amo ang mga medical personnel o kung ining nagalobra bala sa ospital, dapat sa mga checkpoint nga magyan nyo or makalabay ka mo, ipakita nyo lang ang inyo sini ID nga kamo medical personnel nagaobra, nagatrabaho sa hospital. Ano pa? Mga nagaobra night shift sa mga butika. Number 3, mga security guards. Ika-4, mga call center agents. Ano pa? Public utility emergency personnel. Exempted man sa sining curfew sa Bacolod, mga bumbero kag iban pa nga mga rescue personnel. Ano pagid? Mga pari kag ministro nga nagabindisyon sa mga masakiton. Exempted sila. Kag ang mga driver sang pampubliko nga salakyan nga nagadala sa mga nasambit nga persona. So amo ni ang mga exempted sa curfew nga ipatuman sugod karon nga adlaw pagpatak alas 10. Tingaton nga mga kapulisan subong amat-amat na nga naga-check sa mga ilimnan, sa mga lugar nga masami ginastandbayan kag ginakanan. Amat-amat na nilang nga ginasaway, oy sirado na kamo, oy panira na kamo kay dugay-dugay alas 10 na, korpyo na. Tikang ini, pamaagi ini, sa ngaton LGO, sa ngaton nga mga city official, kung hindi tagid man mapunggan, mapahagan-hagan ta, nga hindi kita malapnan, matapikan sang coronavirus disease. Ang importante na nga hindi na yan lapta-lapta, kag hindi na kita kadtuan sining coronavirus. So ang publiko, ang tanan-tanan nato nga pumuluyo sa bilog nga Metro Bacolod, ang aton panawagan paagi sa sining waragwagan, kooperasyon kag pag-intsindi sa isa kag isa. Way ta di perdihon, by all means ang aton gobyerno nagahimo pamaagi nga kita mangin safe, nga kita hindi malatnan kag matapikan sining coronavirus disease. So palihog lang sa aton pumuluyong Bacoleños, sa aton pumuluyong Negrosanon, anuman nga pangabay sang gobyerno, patiho naton kay initanan para sa aton kaayuhan. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, alas 9:58 na. 2 minutos para bilin antes kita magaongot sa tak ng alas 10 magabot man ang curfew sa silingabahin sa aton silinga pagpangalaga ni check ang aton silinga Patrol 2 ang aton silinga Cosmen Patrol i-check ta si Aksyon John Diaz. Kamusta subong ang sitwasyon sang Makulod? May nagalibot na bala nga kapulisan naton? Nagapang saway-saway? Nagapang chekyar sa mga ilimnan kalanan? Sa natungdan nila sini nga mga areas of assignment? Kamusta nga aton nga mga borders? Diri sa syudad sang Bacolod. Ang 5 naton diri ka mga borders ginaman sang aton sini nga kapulisan pagi sa check-up operation. Ang kutob nagasulod nga mga salakyan sa Metro Bacolod, gina-check ini sa aton nga mga kapulisan.
Pamaagi ini nga bisan paano kung may ara dira indikasyon nga daw may sintomas ang COVID, gilayon mapunggan kag madala sa lugar sa diin siya makapaidalom sa ginatawag nga quarantine. Opdan talang ini sa papangamuyo nga hopefully hindi na ini maglawig pa ang ini nga sahi sang balatian ang paglapta sang disease nga coronavirus. Sundon talang may mga adjustment na sang time sang aton nga mga malls, mall hours. I think ang mga malls naton diri until 7 o'clock na lang sa gabi. After that, manira na sila. Halos tanan nga mga negosyante sa Metro Bacolod na apektuhan gid sang sining panibag-o nga mando sang aton LGU. Pero again, why kita mahimo sini ang aton lang sundon ta anuman nga gina-advise sang aton gobyerno. Kay ang mga panugyan, advice sa aton gobyerno, warning sa publiko, initanan para sa aton kaayuhan. I-check na si Action John Diaz sa Patrol 2, sitwasyon sang Metro Bacolod. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action John Diaz sa Patrol 2, sabay sa report sa Patrol. Action John, may gabi. John, please come in. Ngayong gabi, Action Eric, sa totalan nga mga kaksyon ng Patrol ko, live kita nag-report. Dari mismo sa may Bacolod, Mursa Borders, ere sa Purokwanson. Okay. Sakop sang Barangay Mansilingan, sunod naman sang Bacolod. Kagaton dari ginaupdan ang aton nga mga kapulisan, samtang sinabi nag-check ako nagapatikayon sa check-up. Kagabi ba naman ang patrol car sa police station number 7, ang umpisa na sa paglibot, nag-umpisa na Action Eric ang curfew. Now sa palibot sa sunod sa Bacolod, takna na stress sining kagabi, kag of course sinay bala na magatakop ni karon sa kagahon. Kabulkang sitwasyon diri ko ikumpara maling kahapon ang selektob karon naman Kadlaw is totally different. Kaya kung kahapon, Okay. 20 kahapon kadamo sa mga salakyan. Karon nga gabi hindi amo sinakadamo no sa mga salakyan nga to makit-ana. Okay. Nga nagalabay sa piladari ka mga checkpoint area sa sunod naman sa Bacolod. Actually gilibot na nato no ang Andre. Okay. Kalabot ta kani sa Granada eh. Hindi to mag-expect ang taga police station number 5 nga so patatos area sa Granada, Action Eric. Pero karon nga gabi check to sila naton medyo makakaluluoy matong sitwasyon nila dito. Naman? Kay perti kadulom sa lugar wala to suga Action Eric sila area. Ang ano? Ang ilang border checkpoint area sa may barangay Granada. Din sila ga-conduct checkpoint tao? Dito malapit sa may nadagani nga Why sila, siling mo wala suga ang ilang lugar nga nagakantak sila check-up operation? wala to suga Action Eric kay dulom na to nasa may babaw. Tita naging pili-pili man nilang may suga, parang nga hindi man dulong. Di kay kung lapo sila sa Piak, Action Eric, sa area na. So kilala na within their area of vicinity sang Bacolod City Police Office, dito sila mag-conduct. So matabo diri, buwas ang electrician kay na nagkanto to kay para maka-install to sila Action Eric sang ginatawag sang suga, no? Balo kaysa sa mga requirements ng checkpoint, kinahanglan ang lugar masanag mo. Oo, tingnan mo itong mapaano na lang sila sang suga man Action Eric. Mapatakod sila ba na mapabulig sila, especially in terms of connection. Okay. Kay para at least masanag-sanagan itong ilang sitwasyon sa area sang barangay Granada. Anyway, gincheck na ito, may mga police dito nga naka-assign, mga 8 man dito ka mga kapulisan ang naka-plus target. Okay. Kagamo ni nagabulik sa pagpatigayon bisang checkpoint sa may area man dito sa barangay Granada. Okay. Pero anyway, karon nga gabi ari kita diri sa may barangay Mansilingan. Kabalo ka gincheck na ito diri alin kita sa may Granada, diretso kita balik sa may Mansilingan area sa Rek. Okay. Karon nga gabi diri do halason kada kita ang mga sarakyan nga nagalabay. Butsilingon ang salakyan nga nagalabay dira laka-laka na. Laka-laka. I-compare ta kagabi sa unang adlaw sang check-up operation sa police naton, medyo magutokid kag medyo masako gid madamo. Oo,
kagabi, pero tigito ka gutok, no, ang sitwasyon. Okay. Especially kung sa tumadalaw ng pila sa salakyan, kung di na nagkaralapot ang sorek. Pero at least, we are happy to say nga karoon nga gabi, Okay. at least, no, nag-improve. Posible, do tayo nagidman mga salakyan, abi nga nagasulod, no, sa may border, kung nagapasulod sa Bacolod. Iban siguro, nagmaskin pa sa maayo, hindi na nagid maglagaw. Yes. Especially nga, medyo mabulubot lang nga ng travel. Kaya, of course, ang spread o kung panglaptas ng virus isa madri kabarantayan ang sararek. Siguro na tilha ng gimangguro yung ginawa sa tao nga hala pa yung kalagaw kung gabi apisan nga ti mabudlay para sila manglagaw. Especially kung nagkasulod ka kung gabi, magpagawa ka sa Bacolod, may problema action dyan. Yes, wala problema kasi wala checkpoint. Ang pasulod dyan sa Bacolod, amo nang kusa nga ma-delay ka. Mo nang problema kung kapasulod ka sa Bacolod. Siguro lesson learned kagabi sa mga motorista naton nga tungod sila natabo kagabi, medyo para sa ila huulgid kag hindi na gid man dapat sila magpabakulod pa kung daway gid mas kinahanglan nga mga importante diyan. Yes, exactly, sir. Kaya wala labot sinang pinadri ka mga kalutuan mo like establishment to kamaktal. Okay. Kado tayo naman gid sa may nagabukas o kung open wala. Even ang mga lagawan mo kung dilaga Japon lagawan. Kaya delikado gid sa imong sitwasyon, mer di mo balaan nga daan sa mga gito nga virus wala. So aside sinadya sa checkpoint check-up operation sa police naton sa mga boundaries, kamusta kira tuloy temprano papalibot-libot mo before 10 kay na no may mga pulis naging mga nagalagaw, nagasaway sa aton nga mga kauturan nga hoy puli na kamo dugal alas 10 na curfew na diyan. Ang pagrekorida do ila regular nga ginaubra and then prior to that one actually naglibot magid ang mga pulis kag kamo ni habing nagpang-remind no kinahanglan na by around 10 PM kinahanglan na magsulod sa pila nila mga pulian kay mga take effect na ang curfew. There is a reason why kung makita nato na mga dalanon sa palibot sa radyo ng Bacolod ligwan limpyo na sa tanan mga pumuli nga nagalagaw exact na ginamang sa pila nato ka makakson may mga duty or may trabaho abi ang mga public utility vehicle do so nakakita gani diri sa mga dalanon like dala na Roneta dala Lacson ang sorek. Naton nga paglibot karon man nga kagabihon. No, may mga makitaan ka paguro nga mga motor gabiyahe pa mo ni oras? May ara mga motor, single nga motor may ara usually nagabiyahe gid man mga tricycle so nakita-kita sa tricycle. Nagabiyahe diri karon man nga gabi sa mga dalanon. Ang mga jeepney, tayo na gid lang ang jeep actually biyahe man, hindi na mo sila kadamo, no? Pero importante diri na make sure nga nagpag-take effect sa curfew. At least tanan sila nag-cooperate, nagbulig. Kaya nagyagawa man ako dahil sulod na sila tagsa ka mapulian. And then kita was dalanon, of course, ang police nga nag-maintain diri sa security, peace and order sa palibot at sa direksyon sulod sa Bacolod. And ay diri sa atong ginakamtangan like diri sa area sa barangay Malsilingan. Kita dira ton at ang alin kita dito sa may Why ka live feed dyan sa imo video? Ginakayo ko live feed kay wala ni signal sa area. Wait pag ginagsorek no. Gina-check ko pa din aton nga live video sa may lugar. Now kung hindi ka kapatang sir ang goro si action na ninyo kung di sa makaligwa sa rek. Pa-transfer to siguro sa piyak, no? Ito ka transfer, okay, para maka-wifi. Sa piyak ka mas napit-napit mula. Kaya at least matag na to sa ito na magkagusto na pinaka-malidring ang sitwasyon sa may lugar karon nga gabi. Ito nga wifi sa patrol, alang-alang? Amo na gin pa, gin pa transfer ko. Para at least mas lapit bala. Kaya magka-connect actually sa may lugar dali. Anyway, sa ito nga magkagusto, check na to si Police Lieutenant Florentino Balayana. Kaya siya lead subong sa team, no? Actually ba, nagkagabi sa mag-aga, nagbalik naman din siya sa bungag nga hapon hasta naman siya magkaroon naman ng surik sa aga. Kaya balik kay nagil pa paway itong iyang deputy man o kinalan mo paway bra. Natural. Bulos-bulos lang. Ganyan mo na mga bulos-bulos lang. Muna sa level nga si deputy sa aga, si hepe sa gabi. Bulos-bulos lang. Kaya halos tanan man ang duty, no? Halos tanan man ang nagabuligay magid, no? So, ina diri nga pag-lipat. Muna importante nga buligay lang tabla. No? Kay isa kuno ka mabugat nga bagay kung ginabuligan, nagamagan. Yes, exactly. So, like, wait lang, i-check ko si Sir Nakabalayan. Ay, plus ako na ito nga Facebook Live diri sa ito na magkagswal. Para may feed kita diri sa may lugar. And naging katawang ko man ito kaina ang areas ng Barangay Bata. No? Duwa ka lugar, actually, gin-check na ito sa may Barangay Bata. Actually, ang isa dito sa may Circumferential Road, no, ang nag-lead to kaina si Sir Panggepa.
Okay. Sa to naka-in charge. Ang Pero Chief sa of may, Police Station number 3. actually, like, Sa Station number 3, si Lieutenant Colonel Pangi. actually, hindi nasa subong ang diktong chief. Kaya may station commander na ito nga naka-assign. Sino? Si Police Captain Richard Farito, bala? Richard Parito. Di ba dati di sa Bacolod Police? Yes, dali na siya na naging assigned sa Kandani, kabay. Nagsilo no po, karon balik naman sa BCPO. Balik na sa BCPO, siya subong ang officer in charge ng Okay. station number 3. Kasaro ng tikifik ang Chief of Police Station number 3? I think kagapon. Kahapon lang? Okay. Kahapon or kagina. Okay. Pagka kay kahapon, si Sir Panggi, pag itong nag-lead sa team nila. Pero subong si Captain Pajarito na. Yeah, si Captain Parito na dito nag-take in charge auxiliary crop. Okay. Let's check si Police Lieutenant ng Abalayan. Sir, Mapisan nga Chief of Police na. Sir, Workaholic may and gabi. very energetic at Chief of Police. Gani. Dahil kasi nga parang may transfer. And after that, karoon nga iba po na si Police Lieutenant Florentino Balayan, ang Okay. Station Commander ng Police Station number 7. Sir, may gabi, upod nato na Sir Eric Magbanama. Yes, may gabi action dyan, no? May gabi man at Mary. Yes, sir. Sir, so far, kamusta? Dili sa inyo area, sir. So para daw masyado gid ka tawhay subong sa area. Very good. Malaka na lang ang nagalabay ng salakyan, may mga nagalabay, pero mostly mga tracking nilang ka-deliver sa tubo, mga badalag ko ng mga commodities. Pero sa motor naton, mga dipasahe, wala na gid matalakbag sa naging malaka. Sir, compared kagapon, kamusta? Subong anong difference? Kagapon kung i-compare naton kada kaugis ang diferensya, kagapon ga delayed ang aton commuters mga 2 to 3 hours man samtang nagapatigayon kita sa signal scanning. Okay. Pero sa subong kalagsak ag malaka mga salakyan nga nagagi. Okay, talagsa na lang, sir. Sir, how about curfew implementation, sir? Ako, may assigned na separate ka team na nagalibot? May ang aton patrol sa subong nagarekoreda sila about sa curfew. At the same time nagapandan may curfew nakita from 10 to 4. So sa mga wala pa nakabalo may curfew kita nga pagatig ngayon from 10 to 4. So kabay pa nga maintindihan ninyo kay ni para sa aton tanan. So meaning ano na din ang guidelines ni sir, sinong allowed, sinong hindi, sir? From the police nga side, sir. So, ang allowed lang naton ang mga workers naton during night shift like security guard, ang mga call center agent, mga kuha naton, ang medical staff, okay. ang mga BPO, mga press, and the like. And the like. So meaning, kung maglapaw na, sir, ang iban, ano matabo kung makita ang kristalan, sir? So, sa subong wala pagid kita sa specific guidelines Okay. kung bala kung ano. Okay, balik sa Action John Diaz nga nautod ang yes ni Action Henry nga linya Action John Diaz, no. Balik ta interview ni live sa kay Police Lieutenant Florentino Balayan ng Chief of Police Station number 3. Sitwasyon i-compare ta kagabi kag subong ang traffic ko masyado katawhay. Action John, please come back. Again, sir, so meaning, posible, i-reprimand siya na ipapahuli. Sa subong, reprimand lang ang anay kay mostly sa aton, wala pa man na-indicate gate kung wala may curfew kung wala. Okay. So, Sabayon lang guro ah. Sawayon lang danay, sir. Sabayon lang gadya. Sabayon talanay. Kung pwede naman Other ba than sabayon the lang. police nga nagabulig, may iban pa yung members or other mga private sector na pwede ka help or pwede ka volunteer, especially kung naman sa mga times kinanarekorida, pagpanaway sa mga lugar, bitter. So, ang authorized lang siguro para sa pagpanakop, ang mga atong kapulisan, Okay. atong barangay tanod, so allowed siguro nga mag-gimo sa rekorida, ini atong mga barangay kapitan, Okay. na nasa kupad sa aton ni UR. Kag kun ang iban nga volunteers kag NGO nga willing man sila mag atag sa information dissemination, so welcome din sila. Okay. Sir, ano nang may ginapamangkot ng ka-Asia? For example, taga-diin ka din ka makadto, may ginapangita pa ka mga idea, wala na. So kay during sa the proclamation sa aton city mayor ng EU21 kag EU22, so ang gina-allowed lang sa sina nga iyo nga ang pwede lang maka-enter sa within the vicinity of Bacolod City is lang taga Bacolod. So that's why ginakamangkot naton kung taga-diin sila, kung wala legitimate ang ila ID nga ginapakita nga taga Bacolod sila. So sila lang ang allowed na makasulod. Kag
ang nag-aobra sa Bacolod. Okay, mo na allowed. So kung nag-aobra ka, pakita ka company ID. Ang pakita ka pa ni ID, kung residente ka, pakita ka sa ID mo nga residente ka sa Bacolod. Amo na para so meaning, mas maayo ko sir, kung layo pa lang, kabalo sila nga maglabay sila sa checkpoint, prepare na lang nila nga daan. So halin pa kagapon, nakakagay na, tanan nga commuters, educate na naton nga but the next time nga mag-travel sila, prepare na lang sila pertinent papers, dapat na pamatuod nga taga Bacolod sila or nag-work sila outside Bacolod. Okay. At amo na tanan nga mga borders possibly amo ginayang rule man sir. So tanan nga borders naton, amo na ang rules nga i-educate sila, kabaloon sila kung ano pala ang pwede lang makasulod sa Bacolod. Okay. So meaning ang aton ginapay subong cooperation na lang gid. So cooperation na lang gid, kag nakita ko man nga mostly sa atong commuters is cooperative. Sir, ang lain diri subong kay amo na ni kasako sang sitwasyon, especially pag mantayak sa coronavirus, kabalo ka ang station number 7, may nadakpan pa sa bypass operation. Ati, ilan na? Ganit, sir, sa detail, sir, sa conduct ng bypass operation, karoon nga gabi, sir, sila nadakpan, paano yung kasali, sir? So actually, ang aton nadakpan sa bypass operation, nagpagpigayan kita ginas ang mga last city sa gabi, sa aton. Isa makabing naton yung man sa high value individual kay Inicia surrender na nag-surrender siya last February lang. Okay. So na-monitor siya naton nga nag-engage siya pon nabaklan siya naton so amo nga nagkasakit sa isa ka bypass operation. Sa yung area sa ang bypass operation? Abada Sky. Abada Sky. Sa Alegre. Yes, sir. So sino nadakpan niyo, sir, sa bypass? So ining si Paul naton, 13 Paul and 13 Joey. Duwa abot sila duwa kabilog, sir, nadakpan niyo, sir, sa ang aton gid lamang target sa sining bypass sining si Paul Andrew Ligario taga Abada Sky apang sa during sa aton conduct sa bypass operation ining si Joey Cordova ara man mismo sa iya sulod balay. Okay. So nakuha naton siya ang duwa ka magagmay nga sachet at the same time isa ka paraphernalia. Ilan sir ang worth na recover? So estimated worth naton sa aton na recover sa 20,000. 20,000 pesos. Sir, thank you so much may gabi. Yes, may gabi. Ay, Jan? Actually, like, Bawang katabi si Kwan, sir, kung kamusta ang ilang thermal scanner, kompleto, damo? sir, kamusta ang thermal scanner? Pila di kabilog yun sa bilang? So, sa subong very thankful kami kay kahit paano, nadungagan din ang atong thermal scanner. Sa subong ginausap namon, subong is 3 na kabilog. Okay. 3 na. Enough naman, sir, no? Kung i-compare naton sa aton mga ating commuters, more than enough. More than enough na. Sige. Okay. Alcohol? Alcohol, at ila naman di gamit ng alcohol. Hindi ko may alcohol sila. Meron akong alcohol? Wala. Personal, mostly. Personal. Personal. Why ka? Personal pagkaon niya. Pagkaon, so pasalamat lang kami sa mga donors. Very good. Ang paano na naman kapakilala, so nagdalan lang sa pagkaon. Ang ginabili. So ginabili na lang. So, kayo. Very good, very good. Donors nga wala nagpakilala. At the same time, sa nagpakilala, so madamong salamat sa inyo buli kay paano nakabuligid sa kapulisan. Correct. Sa DOH kag sa mga volunteer. Damo mo volunteers dance, no? So kadamo gid sa volunteers so Damo volunteers. Jan? Actually, Saga, pila sila ka-duty ang Saga da? Station number 7? pila ka mo duty, sir, usually in shifting, sir. Saga, pila? actually Saga, pila. may BCMFC kita, may MPG kita, may Teka Station 7 kita. Yung mga pila estimate. More or less. Kunaga, pilang ka-duty? So enough na siguro. Pila dyan? 15, 1-5. 15. 15. Ini nga gabi, pila sila ka-duty? So kung nga gabi, pila kami, sir. So subong nga gabi, pulo lang kami kabilog. So nag-adjust kami kay may kwan pa, may curfew pa eh. Sa karot sa hagahon. May robing pa na eh. So another adjustment kay kalikagapon medyo nakriyo ang kapulisan. So nasubong. So kabalog kami ka 24/7 ini. So kinahanglan ginamon magpauway man para Bisan kadali lang ang pauway. Pero sa kasi wala pa di kabalo kung wala sa mo ini. Sir, ang 10, wala na di alapot pa yung mga volunteers, no, sa 10. So wala lapot ang volunteer sa 10 aton lang gid
uniform personnel din lang. Oo, sa mga volunteers, dito nga pulo, man yung volunteers. Ikaw mo lang yan sa station, dito mo na, mga volunteers. Actually, nakibot mga niya ako ko ay pag-start kagabi, may volunteer na kita until sa subong. So nag-commitment sila na nabulig sila kung nasa sanogin kita direct. Very good. Mayo. Iya ka ba ng sir? Ang volunteer na son. Sa composite ni comrade, may comrade kita, may chat kita, may AKIS kita. Okay, So, very good. composite ni natin mga volunteer sa subong. Samo ko din, ikaw sa pinakadama volunteer. So, pasalamat din ako kadamo sa amon volunteers. Galing na nan Japon police presence. Okay, normal kinahanglan natin para protektaran man sila. Pagkitara natin tumuloyo, at the same time natin mga computers. Pero sigurado kung malibot pala karon sa balayan karon sa curfew for minors. Ang ibot ka pa, sir. Karoon So ako. after sini malibot ako sa patrol sa ari na akong patrol. Dahil kung diri lang ako mag-standby, di man diri okay na makontrol sa kapulisan, makontrol sa aton volunteers. Pero sa palibot, may mga dapat na kita Curfew. abot tumuloyo, abot sa mga curfew. Okay, very good. Congratulations, ha? Congratulations, sir. Sir, mga ito wala pa abot. Wala pa. Sige, Ano to ginapangayo mo dyan? Payo, ibang gabi? Magiging pa nga, sir, na details. Abi ko ba ginapangayo? Kada nga laing kay sir nga, basi makapangayo man ko. Anyway, sir, exactly, again. Anyway, karoon nga kami, samtang even on top of the reporting, no, section 9 pa to, there is may aton observation, may sabi, masigit ang yapon FB Live. Okay. Ipacheck na itong tag-i-plus para sa itong nga mga kaksyon ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot ng sunod sa Bacolod. Samtang kita pa dayo man nga nagrambiyong ang sunarek dire. Okay. Pakita na ito kamustang sitwasyon sa Bacolod sa mag-implementar sa curfew. Pumalin na lang. Kaya siguro pwede na naguro makabit si Action JM na bala. Total kabalo naman din sa Action JM? Sige, ba natin nga live feed Action na rin. Hindi tayo patunto po natin live feed. Para mapasasa pa na mag-action na pinaka-audit din naman nga sitwasyon sa palibot sa sunod sa Bacolod Action na rin. Okay. Anyway, ang LTO after what the text Sir ni Sacramento, pasalamat sa sunod kay Titamo ang nakalabot sa information, but especially ang one policy nga ginapatuman ni Action na rin. Ang one sit apart policy na ginapatuman sa LTO. One strike? One sit apart. One set? Sit apart. Meaning magpungko ka sa salakyan, dapat may isa kasit nga hindi mo pungkuan so nga. Basta di ko may distansya. May lakhang kumbaga. Ang kanan nga series bus, ang allowed na ginamang makasakay 25 kapasero, including driver kag ang actually ang doktor. Ang jeep naman, 50% ginama ang pwede nilang pasakay. Okay. So kung 16 na masakay ni mo, 8 lang ang pwede ito na. Kaya kinalan ang sa mga aksyonarek. Kung taxi, 4 lang dapat ang driver. No? Okay. Para hindi maginutok sa likod. Amo ng pilang sa mga paksurantangan o yung ginadrin naman nga ipatuman. Sa taxi, driver, sa front seat isa, 2 sa likod. O, 2 sa likod aksyonarek. Okay. Ang jeep, 50% ang pasero. Okay. Ang bus, 25 lang aksyonarek pwede makasakay. No? So, mo ng policy subong. Yes, naman ang pinagkauli na policy din nga gin-implement sa LTO aksyonarek. Very good. Tiara ka sunod. Amo na dapat na yung mga sunod. Nasunod man, kaya tiara man sila kapantay. Okay. Sa mga terminal, may mga ginupang deploy nga sila mga personnel sa mga border area, actually, sa tulog temprano pa, na nakabulik na tantay, no? And anyway, buwas, gali, wala na silang opisina LTO, eh. Until further notice, no? Wala na silang opisina. Okay. Wala naman ko sa nakabalik ng ila naman sa opisina, actually. So, bakit ako, balik kita, no? Sunod sa Bacolod, pasulod kita dito sa area Malpilingan, batalis na ako sila. Sa mga maluyag, pero magantao, on the ato ng Facebook Live, to check on the pinakaligtas sa Bacolod, sa palibon sa sunod sa Bacolod. Nakakasunod na pinakaligtas sa palibon sa sunod sa Bacolod, lamang ang galing. Sa Bacolod, ang palibon sa Bacolod at Son John Diaz. Una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan. There you have it. Live report dara sa operation sa atong kapulisan.
sa ginapatigayon nga check-up operation sa mga boundaries diri sa Metro Bacolod, mapasiguro nga nagasulod taga Bacolod gid kag ang nagasulod dagaw bragid sa Bacolod. Amo na mga policy sa mga gina-maintain sa aton sining kapulisan to avoid sang sining coronavirus disease, no? So, congratulations sa Police Station number 7, Police Lieutenant Florentino Abalayan for job well done. And thank you so much sa mga tao nga nagabulig pagi sa paghatag sang tubig, pagkaon sa aton nga mga kapulisan nga nagapatigayon sang check-up operation. Importante, buligay lang kita, kag insindihanay lang kita. Ano ang pinaka-importante? Sa sining krisis, subong ang ginatubang sa pungso sa Pilipinas, kinanglanon diri ang pag-isa, kinanglanon diri ang pag-insindihanay sang tagsa-tagsa, kag kinanglanon diri nga sundon ta anuman ang mga ginapatuman nga mando order sang aton gobyerno. Kay initanan nga mga mando, initanan nga mga pangabay, ang makabinipisyo kita kabilugan nga pumuluyo para nga mapungganta ang nagapadayon nga paglaptas sining coronavirus disease. Yang atong kapulisan, isa ra ini sila sa mga frontliners. Way sila gani, ang iban wala gamas. Ang iban ti way ba na gani guro mga gloves da mo, no? Lipat ako mangkot kay dyan kung may ara pa da ang mga taga City Health o kon DOH representative sa muni nga oras ang kagabihon nga nagaupod sa check-up operation sa ato kapulisan, no? Damo trabaho subong pulis nato. Way labot sang check-up operation sa mga boundaries nila nga ginapatigayon man sila nga paglibot tungod sa ning implementation sang curfew starting alas 10 sining kagabi until 4 o'clock karon sa kaagahon. Mo sining ko lang sundon ta lang, tumanon ta lang ang mando sa gobyerno ta. Hindi na tahala ka lalis, hindi na tahala ka diskusyon, hindi na kita halaka pakamalaot, hindi na kita halaka pamuyayaw. Sa parehas, specialmente sa tumatong otoridad, kay sila nagatuman lang sang mando sa atong gobyerno. Ayos? Observation report ni Aksyon na John Diaz, live report dira sa Police Station number 7. Kinadulong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up lunes hasta biyernes upod sa irdekalidad ng mga medical doctors. Kadtoi pa masari Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara din ang opisina sang Life Extension Clinic. Adara man mismo sa Life Extension Clinic kung bakalang pinakasikat, pinakamapatihan na vitamin hormone. Rekomendado sa mga medical doctors, damo sa balatian nga napayo, damo sa balatian nga ginadala. Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya pali ang produkto sang Life Extension. Abakal ninyo ini sa bisan, di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch sa Negros Grace Pharmacy. More information, ikayang lawas, dulo sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up, lunes hasta biyernes, upod sa irdekalidad nga mga medical doctors, pati ang produkto nga vitamin D3, kadtui, pamasari, Dalan Lacson, GA Esteban Building, ara dira ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Happy listening, kagmanan dira ka pamati sa kay J. Martin Rivalo, kag kay Rami Abian. Kag happy birthday man kay June Servito. Happy birthday sa kay June Servito. Kag happy listening lang sa kay Tuto Camelo Ladua. Ang panamyaw, halin sa akong gwapo nga ihado Carlo Stephen Ladua. Toto Samuel Castillo Armita, mayan na nga pagpaurok-urok. May gabi dira kay Toto Eric Sang Takuling. Bawa nagapurok-urok mas Toto Eric Sang Takuling. Oh. Si Rot Galero Solina Pinoves, happy listening, happy viewing.
Upod dira kay classmate ko Reggie Inobes and family. Sa kay Inday Eliza da mayo lang nga pagpaurok-urok. Sa mga Inobes family dira sa may Tabaw, Valladolid, kag sa mga Solina family, Galero family, happy listening. Sa kay Wilson Villanada, ara siya ga paurok-urok yun. Nagabidira kay Toto Even Kilyain. Dara sa Araw Vista Alegre, nagapamati sa aton si Jonah, si Pau Pau, si Tamtam, nagapaurok-urok yun. Si Gina Manilin, halin kay Kukoy Lamayo, ang Panamyaw. Happy birthday sa niece ko nga si Florville Season. Halin kay Catherine Season Doble. Sa kay Adartsi Lianra, happy listening. Sa kay Wilson Villana, ara man siya, paurok-urok yun sa Action Night Patrol. Kag si GM Gamilong, ha? May gabi din na kay GM Gamilong. Paurok-urok yun sa Action Night Patrol program. Di man kompleto ang gabi, kundi sa kapaurok-urok. Now, naga-shot upod si Bert Iudela. May gabi dira kay Bert Iudela. Ga-shot upod kay nung Emil Lopez dira si Silinga Mansion. May gabi dira kay Manang ni Lida Lopez, ha. Maninoy Maeng kay Maninay Chari Salvacion. Ara sila ga paurok-urok. Jane Tugado kag Mil Maglantay. Dipna Maniso, Ching Tugado, Gina Valentino, Pading Donasco. Joylyn Mata, Eddie Villarosa, sakay Rosana Tasi, Marian Grace Gavin, sakay Mami Rona Trava, Madeline Gavin, Tyrone Gavin, Tanansang Barangay Paluma. Valladolid kay Isaimon Laudet da, baga pa urok-urok siya, pamati sa Action Night Patrol. Mr. and Mrs. Jodette Calves, Pamposa and family, happy listening. Ito to Barencia Kenneth. Kami ako lang dara ang pamilya Sales kag Parandas. Alin kay Maps Montaño Parandas. Sa Cainta Rizal, ara si Rochi Garbo Pabulayan. Gapa urok-urok man sa ho. Ayos. I-check na mga report na gikas sa ato sa niya makorespondent on ato report live gikas sa Northern Negros. Cadiz PNP Connection. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Yari sa Aksyon Roger Gote, line number 2 sa report. Jerman Gabi, Jer Prescamin. Yes, action na may gabi sa mga ka-aksyon sa turban ng mga balita sa restaurant sa Cadiz daw gustaw masubong ang aksyon sa Cadiz ba? Kuda mo siya mo no mga dala na mo nga sa Bacolod daw amat-amat mga nagatawayo. Ay gani man ti subong niyo ato mga daw na maguhan ko. Kaya nga talas 9 bla. Oo. Nagupod mong police libot mo sige bato gina may ara man ganito duha ka mga minor actionary nga na ara pa Japon sila sa dala noon. Okay. Taking karta sa patrol car ko din sila kay sa Don Salvador uno sila gapulit. Sa sila nga mapulit na magulutan sila galing wala na sila sakyan kay way tricycle. Ite. Kaya kinimo nila sa pulis gintawagan sa isa ka patrol car kadamo ang patrol car. Daging padulong sila to mismo sila nga puluyan. Okay, very good. Tapos damo lang sa ginapang-reprimand kay ina. May isa pa ganito nga manugbalot nga ginambala nga magpauli na siya kay Gabi na? Kay Gabi na. Bawagin sa batya pa to si Kagawad Pip Curatibo kay upod man ang barangay Tanod sa barangay Zone 4. At ingati sir, kino mabakal buga sa amon kung why kami, hindi kami maglibod. Ay, ati. May mga tao po yung amon ng panabat, no? Daw. Problema, para ka pulis yan? Saling niya, hindi man iya tani maintindihan mo nga ginapapauli ka. Kaya isa ni sa mga precautionary measure sa aton nga gobyerno, dapat kita magsunod.
Kami man nga ara sa gobyerno bilang barangay official, gina-clear na mo ng amon sining area, gumabulikan ng pulis. Te. Hindi ka na magpinulusupo, kay pareho mo lang tagaling ang pikado. Gani. Sabi mo, ikaw, ga problema ka sa kalano mo. Kami ga problema, man kami. Oh. Balikat mo na magwantag, kita subong para giniya sa aton tanan-tanan. Correct. Di ba, man to kay ginaululuan sa kagawad, pero daw nagpamirsapas ng uli ko, buhay na! Ate puti kayo. Ayo di purma. Pulo pa mersa ka man kuno abi, nga daw pulis ka man, no? Hindi ko karon si Pao ta. Ba. Daw ka astig si mo, daw sobra ka pas pulis ka panipa ka Hindi ba? kayo may dos sa tupad, may dos tupad mo. May dos to pa si Pao tani Hindi pa mo sa likong ido, kaya daw ga nasa tangi mo, balot nga daw kauno niya. May lubad ka ha. Anyway, grabe, hasta ido ka katingala, gawin na tawag, so direk ang Tuod, no? Dito sa mo, no, alas 10 way na bukas kalanaan kagalimnan. Ati, kamo dia mas pagidi ka alas 7 dia suno sa Executive Order number 008 da CGE, series of 2020. And isa for an order enforcing 8 p.m. to 4 a.m. curfew in the city of Cadiz. Aba. Of all citizen in the city of Cadiz. Grabe niya, tanan-tanan ni. Ano pag hindi nabutang? In connection with this malls, recreation establishment. Hindi mga bidyukihan ni, no? Community centers, convenience stores, restaurant, dalang alapitan kalanan diyo, karang... Te, nanira ka? Dahil pa lang, and other commercial areas would only be allowed to remain open until 7 p.m. Okay, good. Kaya mat mo, alas 7, sirado na yatanan. Amo niya alas 10? Alas 10, kaya nakulit pa alas 7. Nagsira na ginawa kami, kay quarter to 6, sira na kami. Naglagaw ko na yun. Naglibot ko. Bawang mga nag-aangarinig, mga 24 oras balaga bukas. Convenience store? Oo. Sarado, convenience store. Aso, sarado. Security guard na bilin. Sarado, gid. Ang ilim na ito kayo na, lingko, masira na ka mo. Sir, wala may customer. Lingko, masira ka mo ay customer o kung may curfew niya. May curfew, kiman sir, pero wala naging sir customer tuon. Di kayo, wala siya may malagaw mo. So, yung may malagaw, kasi siyempre makabailate sila. Correct. Pagaboto sa kwano, sa libot sa pulisang barangay Tanod, sa Madalan Opisay na, damo tao. Okay. Wali kayang STL ka, hinulat pa sa pataya na. Sling ko kay Colonel Masito, sir. Ang STL diyo. Yato na likod na bro, kaya iti pangabuhian man. Ko tingamon, pangabuhian magito. Sira man namon. Te? Sila i-konsultata na rin sa sanggunian, boss, kung ano. Kaya, actually, hindi subungan gabi, more on, kuhan mo lang niya aton, subong inang pagsaway lang anay, pang-warning. Kung madala mo lang siya sa sawayon ta, hindi lang pagbadakpon, pagkakargahan kung anong violation da. Gani, mo na ginay mo ni Pule. Kung hindi lagi man siya madala ka masaway, tiya mo na naguro yung pag-kurit mo da kag penalize siya okay, isa pa, first night pa lang ni Subong. First night siyempre iban to na padalaan mag-isang mga liter bala. Pero daw basig iban way pero mo butang lang da, nasaway na mabasa bla. Dahil ni ako ni kati pagdala sa bata usa ko niya i ni pao kati importante ni. Ate mo to na basa ta, lingkod tigali ka. Pero may mga exempted man di nga araya nga bukas. Ang health center dapat bukas perme. Pharmacist kasi baklan bulong na mo. Mga healthcare establishment, mga dialysis na mo center, di ba ka mga kwandiyo, specialist lang, mga healthcare establishment, as well as mga personnel nga nag-man sini nga mga establishment, kaga mga authorized government official
exempted sining order. Yes, yes. Why matilimutan ka nga media, mo nagagaling mo ba? Sibla ko dakpan man ko bla. Hindi, mga baro na yung pulis. Hindi na ng pulis, Pero kay lingko, kuha na niya, inang given na ya. Nga kita ya, dala kita sa balita, ti ko malagaw kita da, o kung maglibot, may purpose nga nagalibot kita. So, muna daw, kung kisubong, grabe gid pa gano sa ekonomiya, sunod sa kadis, bangod man sila galing kiti, for the safety of everybody, kaya muna siya ang katabo action na reka. Nag-implement naman sang based man sa Executive Order number 007 SGE, and SGE Salvador G. Escalante mo. Series of 2020 ning Executive Order naman niya 4-day work week sa siyudad sa Cadiz ang umpisa man kaina. Pero sa 4D nila nga trabaho, mas start sila ya 7 o'clock sa aga, kag matapos alas 6 sa gabi. Okay. Amo nang ilang bali instead sang 8 sa aga, kag 5 sa hapon matapos, ang ilan niya 7 pa lang, sugod na sila obraso sa mga may mga transaksyon sa mga government offices sudad sa Cadiz. Sa sinang executive order nga ipapanaog number 007-SGE na pwede na ka proceed kung may mga transaksyon ka mo sa gobyerno, alas 7 bukas na sila. So, pwede na ka muna. Tapos, pwede ka mo man sa alas 5 sa hapon kay ara pa sila hasta alas 6. Pero, hindi na ka mo kanto biyernes kaya wala na sa biyernes. Ang trabaho sa amon diya nga mga paggoberno taratapan. Ang exempted lamang sini, amo ang mga empleyado nga nag-render man sa mga public health, medical emergency services, regular man o kung casual, kinanglan aragid. Ang employees nga render sa disaster preparedness kag risk reduction management ng mga services, regular man kung casual, kinanglan aragid. Kaga ang membro sang Interagency Task Force sang COVID-19, naging crear mismo base sa Executive Order number 003-SGE series of 2020. Amo ni sila mga on-call ni sila yung mga rita sila nga public service any day of the week regardless of the time, whatever the circumstances required. So, amo ni silang exempted man na sa sininga for the work. So, iban sila na yati na sulod sila ya alas 7 sa aga, kag out sila alas 6 sa gabi, sugod sa bunga adlaw until nga ma-left ini ang Presidential Proclamation number 922 ni Presidente Rodrigo Duterte kay mo man ito na ginabasihan aksyon ni Reka. So, amo nang mga pila ka mga update diri. So far, nagsaka agad mga 40% kanamuon sa mga person under monitoring o called PUM. Halin sang Sabado, may 79 kami. Pagka Domingo, ang amon PUM nag-100. Then, kahapon o kung kagabi lang, nag-142. In-release nila ni Kaina, nga 142 na ang person under monitoring. So, sa kay Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sa Siyudad sa Cadiz, nga mayo nga sinyalis ini nga nagdamo ni, hindi ni siya dapat kakulbaan sa mga kadisnon kay under monitoring ni sila. Ang mayo sini kay nakita naton ang kooperasyon sa mga pumuluyo kami mismo ini mga nagrabot alin sa Manila, alin sa abroad, naga-volunteer na sila yung nagapaybalong, ara sila kag they are surrender themselves nga maga-idalom sila sang 14-day home quarantine. Amo nang namin ang ina-appreciate ko gid na Action Roger nga mga tikang kag sahi sang attitude ba sang tawo ba?
Gani man, at least daw na educate naman, kag-aware naman ang tanan. At least ang kalipay sa LGU, yung grupo puerti, tungkol sila mismo yan nagasumite, sa kagulingon nila nga, ari ko sa Manila, i-quarantine kung kagulingon ko. That's why nga si Dr. Maria Victoria Ibanez, ipasalamat kitsa man sa aton nga mga katapos ng media. Yes. Nga tungod sang information dissemination, kag natagaan sila sang tsansa maka-explain. Kaya mga kanamo sa hisitan sila sinikayman. Number one, nagalantaw mo sila nga base kon ang tao nga nakabalo sina nga gibutan sila PUM, kuan wala sa ila, hatag na malasang laing nga interpretasyon nga sila may aras la virus. Isang na-explicar ina nga ang PUM, wala sang anuman nga ginabatyag, but kinanglan nga mag-undergo sa 14-day quarantine para sa ginatawag nga kasiguruhan. Very good. Gin-explicar ba kung ano ang PUI? Ang PUI iya ang person under investigation. Kiling ko gani, ang PUI amo na siya ang natawag nga PUI. Kaya kina-PUon gid, kung positive kung negative, that's why ginturn over sila dayon sa Department of Health sila sa Bacolod, kag ipatigayon na sang test. Sa 5 na mo diri ka PUI, ang duha maayo na pamatyag. Very good. Pero wala pa sang result sa ila kati daw hindi pa man dayon gid ang result kati din pa naguro makadto nga mga laboratory. Just to sure nga kung ano gid ang ila sining status pero mayon ang ila pamatyag. Very good. So kung aton ialantawon dire sa gihapon as of this broadcast time, COVID free ang syudad sang Cadiz sa Eric. Apisar nga mo na suliton ko nga nagdugang kanamoon kag maayo nga sinyales nga nagdamo ang mga PUM. Wala na ginatago, wala na nahuya, kag nagalang-alang ang mga nagalabot alin sa Metro Manila. Hindi nila pagkahuya ang nila kagalingon nga magsumiter action Roger, because inatanan para sa first and foremost sa pamilya nila nga iban, hindi malatnan. At the same time, ang makatupad balay Manila, hindi man malatnan bla. Kang isa pa, kung mag-amo nang imoy reaksyon, kundi daw hero ka pa sina. Daw ka namin, Nga ba kayo katago, yung ati ikaw, halikas Manila, kaya ang gobyerno nagkasiling, kundi kaya halin sa nga purgatorio, kilala ni sumiter na magiging kagulingon, para nga ma-check up ka Kamo na siya ang attitude sa isa na tawagan ni kuno nga intelligent o kon maalam nga tao. Yes, action. Pero inang yan nagadaw ga pakasino man nga sila. Nga ano kami nga maganugin na ano kami ay kami ano. Kung saan man ako pa ano matyaga mo sa among nga pamilya aroon? Daw may mga pag-election Eric nga daw kamo pa yang nakabaloy kung ano kami kung ano nga mo na batyagan di kuita daw kaalam to pero nakamangmang bla klase sa mga attitude mga kaya kuya hindi ko na nami ang sahi sa attitude na ya. That is why nga suno pa gani sa kay kay Dr. Maria Victoria Ibanez kasi niya kung magpabilin ang mga tao nga bisan pa nga grabe ng information dissemination na pag-explikar sa ila kung ano ini mga klase sang status ini nga mga tao sa PUM nga PUI kag magpalay sila pagpaktigang ma-identify sila magamit man ang gobyerno sa ngunto sa paggamit sa aton sila nga kapulisan agod nga maobligar man ang iban. Kag isa pa mayara kaya nga Acta Republica sa Republic Act 11332 nga pwede siya mamultahan sang 20,000 ka pesos sa 50,000 ka pesos kapag payular siya kag tubong man makapreso sang isa ka bulan to kubano ka bulan basta ginatawag na galing nga public health concern. Correct. Tiyan mo na siya action Eric subong siling ko, gibukal ko itong blatter, siling ko ba daw, hawan kayo pares, kasi parigargar to si Police Executive Master Sergeant Rael Gargar, ang ara subong. Padulong pa lang ko na daya, masiling na nadayon nga rin na si Pare Roger, pre, dali, hindi ko may mga aral na balita hindi ka na malata blatter, istoryahan nyo na kasi kung ano mo. Ay, yung rason niya, siling niya, kung mabasa ka na presyo blatter, huwag ka pa nakabalugin sa istorya, baka istoryahan ta ka anay. Makabalog ka kung anong istorya sa balita, at siya makata sa blatter. Di kayo na, pagkabot ko to, maamog ay pagsugod sa pag-imbukada mo sa programa.
gamonitor ko, pagkabot ko to, sila nga, bawa pre na hawan kita subugat sa dalan, taga ni hawan man. Very good. Sila ko, nami na siya, pare nga indikasyon, nga sa diin, ang aton sila nga mga pumuluyo, may nalungon, kag basi, while sa kabalong at tinagawan, dalang ang tanariga pangamuyo, no? Agod nga ma-safety kita, agod nga mahilway kita sining coronavirus. Tama niya, actually, katong si Madulong nga report, mga balita, mga informasyon, direkta dire sa ato ng tangaan, nga tabi talanda si Mr. Romo, pasaporte, kaya na text sa tagapon sa aton, sila nga, tamyaw, wama ko na ikuti, sige salamat, gina, sa pagpamati. Para sa Action at Patrol, sunod sa karisuna sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon, Roger Gutim nag-report, sa Bacolod, aksyon, Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kina Aksyon Roger Gotib, very habit live report sa Siyudad San Cadiz, ang balita ng Aksyon na Roger Gotib. Ginadulong sa inyo sa karawan sa Santo Plus sa Coffee Mix. Kita nga mga Pinoy mahilig magpangapi aga ug tuhapon kung sa gabi pa. Pero ko sa kakumod-kumod kita sa kaasid ta, sulok-sulok ta. Hindi na ninyo inapagproblemahi pa. Kay ari na ang Santon Plus Coffee Mix. Kape nga himo sa soya santons kag barangay. May kafe ka na, may bulong ka pa. Ano pa ginahulat nyo? Magbakal na sa Santon Plus Coffee Mix sa pinaka malapit nga tindahan sa inyo mga lugar. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Ali sa report na Aksyon Roger Gotis, Roger Gotib, Gotis mo na man. Si Aksyon Roger Gotib, Gotis Porcelana. Sa Iluhanta si Aksyon na Tamon Forte, no? Alin sa Cadiz Correction sa Iluhanta ang Escalante, kag Sagay Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radyo. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon, Mike Patrol, Field Report. Yari sa line number 3 si Aksyon Stephen Tamon Forte sa report. Tamang gabi, please come in. Sa Aksyon Eric, isa naman iya ka grupo sang mga negosyante, 19 tanan ka mga tao, kaina sang aga. Aksyon Eric ang natigayon nga pick up, matipon iya sang kapulisan diri sa siyudad sang Sagay. Bangod nga ining mga grupo, Aksyon Eric sang mga negosyante nga nagikan pa iya ka sa San Pablo, Laguna, nga sa diin nagapamaligya ini sila Aksyon Eric sang mga kitchenware, ining mga kagamitan iya pang kusina. Pero bangod sining ginakampanya subong mahugot iya nga mga precautionary measure sang aton iya nga opisyalis diri sa siyudad sa Sagay, lakip na ang mga kapulisan, gin pang tipo ni sila kay ina Aksyon Eric kag gindala ini sa istasyon sa Sagay City PNP, gin usisa, gin pamangkot, kag gin kuhaan sang isa-isa sang pangalan, address, kag gin turnover ini kay ina Aksyon Eric sa may CHO diri sa siyudad sa Sagay. Kagalin sa CHO gin turnover ini sa evacuation center sa diin sila puyon o kung i-quarantine sa sulod diya sang 7 kadlaw diri sa siyudad sa Sagay. Pero ini Aksyon Eric nga mga katawhan naga-insister gid nga wala sila sing virus nga dala kay bangod sining paglaptas ang mga viruses. Aksyon Eric amo ini nga gintipon sila sang kapulisan agod nga tapna ma-prevent ining paglapta iya sang nanimbitan nga virus kag natigayon ini kay ina Aksyon Eric sang aga. Tingog Police Major Antonio Benitez Jr. interview naton kay na Aksyon Eric. Isa na reklamo ang pumuluyo may mga pangayaw nga rin kag napamangkot nila akong taga-diin, taga Laguna. So immediately nag-react kita in relation sa aton task force.
sa Incob. So gimplastar naton kag patawag sila ka ng gintipon gipamangkot basic question kag gintawagan naton rescue para ma-determine kung hindi sila nagadala sa symptoms ng Incob. Pero as of this time, ongoing pa nga aton processing sa ila kag gini-refer naton ni sa CHO o sa rescue unit sa task force. Amo to action Eric ang pagpalayag ni Police Major Antonio Benitez Jr. angot sining 19 ka mga tawo nga ginpatigayon kay inasang temperature test. May baluan kung bala may mga sintomas, silanat o kung ano pa dira action Eric kag turnover ina sa setso kag subong ara sa evacuation center. Pero ang tigayon naton action Eric ma-interview karon gid lang nga hapon o kining sining adlaw ining ilaya checker ining naga-manage sa ila sining 19 ka mga tao action Eric kagin pamangkot naton ang ilang katuyuan nga ayari sila sa siyudad sa Sagay. Tingog ni Mrs. Mendoza ang checker sining grupo nga mga negosyante action Eric kay nasang udto. Sa Radyo Bacolod. Ano ang inyong katuyuan ari kung sa Sagay tiga din mo? Taga-Laguna po kami. Nagtitinda po kami dito ng mga stainless po. Hanap buhay po namin. Okay. So mga ilang weeks na kayo dito o buwan na kayo dito sa Negros? Sa Negros po ay March 6 pa po kami dito. Nung March pa po kami dumating dito ng first week. Pero January pa po kami umalis ng Laguna sa Iloilo. Okay. So mga ilan kayong last? 19 katao po kami, kasama po yung driver. So, pero alam nyo na mayroong... Opo. Kasi nung nabiyahe naman po kami nito palang February, inano na rin po kami sa yung temperature dyan sa Ruro. Inano na rin po kaming mag-asawa kasi kami po yung nauwi eh. So, anong kumpanya ito? Kumpanya ito? Ano lang po, gawaan lang po ng mga stainless. Mutok siya Eric ang pagpalayag yan ni Mrs. Mendoza ining checker sa nanimbitan niya nga 19 ka mga tao kay nga na tigayon nga ma-test ang mga kapulisan aga subong action Eric ti pulo pa way sila na diri sa siyudad sa Sagay medyo nadala sila sa quarantine. Okay. Pero according iya sa kay Police Major Antonio Benitez Jr. kon matapos na itanan pag tugtan pagpapulian man sila sa ila na inambitan niya nga doog kung matapos na ining isa ka bulan nga quarantine. Amo niya action Eric ang aton madulong ang mga balita gikan diri sa siyudad sa Sagay kag subong nga gabi ni kapatigan sa mga checkpoint aton kapulisan. Angot naman iya sa mga precautionary measure nga ginahimo para sa din ma-check ang tagsa mga tawo nga sulod diri sa siyudad sa Sagay. Gikan diri sa siyudad sa Sagay Asentamun 14 nag-report kuno sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Tamon Forte ang ato sini koreksyon Sagay kag Escalante City. Ang balita ni aksyon Tamon Forte ginadulo naman sa inyo sa kalaban sa DTX 500 capsule. Parang kompleto ang yung sininga management sa yung sininga liver detox magtumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Kaya ang DTX 500 capsule may arag tawag nga detoxifying compounds. Bali mo siya nagatinlo sang dugo kagatay. May mga active ingredients ni phytochemicals kag antioxidant pangontra para sa liver inflammation. Mga cirrhosis kag cancer. Ti para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy, and fit. Tumar kita adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio. Amon nga barangay kapitan sa barangay Panokoy, barangay kapitan Yolanda Bibing Noble. Opo sa barangay council Kabangatanod namon ti ara subungo. Galibot mo sa bilog nga barangay sang Panokoy. Puwerte nga amon kapitana no. Hands on gid si Kapitan Bibing Noble. Kaya mo ni oras sa ronda man sa mo. Ginapasiguro yagid nga amon ang aton sini barangay nga wala sa may nagalagaw amon ni 10 oras sang kagabihon.
Puwerte nga mo kapitana. Believe. Congrats kay Kapitan Yolanda, Bibing Noble, and Barangay Council sa Barangay Panukoy. Balikan ta ato report, dugang aksyon balita, halin sa area sa Escalante kag Sagay. Liton kita sa atong palamatinan, ang ato naman City Correction, live report sa syudad sa San Carlos. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Team Report. Yari si Aksyon Stephen Presquito sa report step. May gabi, please come in. Yes, Action Eric, karon nga gabi, nagpatigayon gid sang pag-disinfect no ang aton nga local government pinagi sa mando ni Mayor Rene Costilo, ang aton nga mayor diri sa siyudad sa San Carlos, nga pagkatapos ng isang press conference kay gina-action Eric sang hapon, mga alas 2 sang hapon no, iya gid pahibalo kag nga sabihin na very much kwan gid siya no, aware sa sang kag ginagaworried gid siya ang aton nga mayor tungod sang ining gakatabo karon labi na ining COVID-19 o ining coronavirus 19 nga sabihin na upod niya kagina sa pag-press ko na mo si Dr. Lawrence Portugues, ang amon diring City Health Officer sang San Carlos City Health Department, nga ang may ara na karon sa ginatawag nga 133 no ka mga persons under observation ini karon na monitoring o PUM ang ginatawag no, persons under monitoring, kag may ara tatlo ka mga persons under investigation. So, tatlo pa lamang no, ining under investigation. Kag sabihin na sa kaluoy-san Diyos, Action Eric, wala pa naman no, sing positive gid nga na igo o ining nangin na pasyente sa coronavirus. So, gani nga ang ginpatigayon sa aton nga mayor nga isa sa preventive measures nga action nga iya ginimo ining pagpabutang sang checkpoint sa may boundary sang Oriental Negros kag Negros Occidental, nga dito ang focus gid hapon hasta karon kagina no ara gid mismo aton mayor sa Dalanon sa pagbantay sa pagtan-aw kag dito nakita naton Action Eric nga preparado ang aton City Disaster Risk Reduction Management Office o CDRMO sa pagpanguna ni Officer Joe Recalix Salinganza kag ang aton mga city health officers, ang aton barangay officials, barangay personnel, ang aton Philippine Army, ang upodman ang aton Philippine National Police sa pagpangunan ni Police Major Mark Angelo Hongko. So dito nakita nato Action Eric nga kina scanner gid no, gigamit ini sila sang thermoscanner para sa pagkuha sang body temperature sa tanan nga mga motorista, mga gasakay sa motorsiklo, nagbus o mga private vehicle. So may na nga wala sang may magkasulod sa San Carlos City. Kung lain ang ilang tuyo o kung lagaw-lagaw lang, hindi kit pwede according sa kay Mayor. Kundi nga kung may tuyo gid sila o may relative sila din sa San Carlos, pwede gid sila makasulod sa siyudad sa San Carlos. And then to follow ang boundary naman sang Bacolod and going Don Salvador, Benedicto to San Carlos. And the rest, ang masunod mo ang going north sa may Calatrava boundary sa San Carlos City. Kag ang aton seaports no, wala gid sa mga biyahe karon ang aton mga vessels no, tungod sa pag-declare man sa Cebu City ni Mayor ni Governor Gwen Garcia sang no sea travel policy. So gani amo ina ang ginagabalag-an karon sang Mayor sa siyudad San Carlos nga kon mahimo no nga wala sing may mag-hoarding sa mga presyo o sa mga balaklon ilabi na sa executive order nga gipagwa. Wala gid sang ginatawag Action Eric nga dapat na maghimulos sini nga sitwasyon sa karon. Kag isa sa iya patuman karon gid nga gabi Action Eric, ining alas 7 sa gabi nagsugod ang pag-disinfect sang bilog na public market sang San Carlos City. Himo ini sang Filipino-Chinese Chamber of Commerce Volunteer Fire Brigade kag ang aton CDRRMO amo ang nag-join sa pag-disinfect sang the whole public market sang San Carlos City. Kaya sunod pati kay Mayor nga kinahanglan mas maayong maunahan ng daan kag pang-safe ang mga taga San Carlos. Ilabi na nga ang public market Action Eric amo gid ang adlaw-adlaw o day to day
nga nagkadto ang mga pumuluyo para sa pakal sa ilang makinangnanon sa ilang panimalay. So, upod naka-include sa city may nayang executive order nga padayon ini mga nagabalikya sa mga pagkaon, mga sari-sari stores, supermarket, grocery stores, kagiban pagid nung as long as sa commodity sa publiko. So may nakareaksyoner kay ginuna kag masunod ang public terminal. So mo naman ina ang next step sa atong city government para nga ma-situate nga mangin safe ini nga atong siyudad San Carlos sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon, ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Stephen. Ang balita ng aksyon, Stephen Fresquito, live report. Gikan sa area sa San Carlos. Ginadulong sa inyo sa Calauan Santon Plus Herbal Soap. Epektibo kag puno sang moisturizing formula. Santon Plus Herbal Soap, kinapalumok ang panit, kinapahamis ang kutis para healthy skin. Santon Plus Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 11:05 na. Base ko nag-monitor ang police station number 2 sa may danan Lacson. May bukas para yung kalanaan daw naman. Ang duwa kadlagko nga kalanaan sirado na. Pero may isa daw kakalanaan nga tupad sina bukas pa. Okay lang na. Sa ato ka police station number 2 palihog lang. Attention, base kung maagyan nyo na tabala, kang ma-check nyo na, exempted sila sa kwan, sa curfew. Baka unfair naman sa ibang daya nga nagasunod ka nagasira, sila ilaya bukas. Na makasiling mata nga daw oportunista klase negosyante na nga magamuna nga ang tanan nagasunod sang order ka LGU, tapos siya daw wala lang sa bungog ya. Kag imposible mga hindi manadira makita sang taga police station to da nga damo sa lakka nagaparking hasta subong sa sagwa da nga nagabakal ka nagakaon. Maliog lang station number 2 ha. Alin sa report ni aksyon na Stephen Fresquito, Balos ka report Central Negros. Line number 1 aksyon Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Aksyon, Radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon Percival Villamor, line number 1 sa report first. May gabi, please come in. Mayroon gabi aksyon kag subungan sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Aksyon Night Patrol. Ang Lacarlota City sa pagmonitor sa nga COVID-19, kaina sang aga nagkandak sa nga meeting si Honorable Mayor Dr. Rex Halandoon, City Mayor sang siyudad sang Lacarlota sa 14 ka barangay, kag sa mga personel sang City Health Office, kagaraman ang presensya ni Dr. Halandoni, head sang City Health Office. Ini kaangot sa pagmonitor sa mga nagasulod o kung nagaabot halin sa ibang nga lugar, labi na gid sa Manila, kag sa nagakaiping nga mga banwa diri, labi na gid sa may San Carlos kag Dumaguete, kag labi na gid nga sa ibang nga mga pungsod. Padayon ang pag-monitor suno sa kaya Dr. Rex Halandoon, City Mayor, nga padayonon pagid ang paghugot sa pagbantay sini sa mga nagaalabot nga mga kauturan nga gikan pa sa ibang nga lugar. Agud nga makasiguro nga ining COVID-19 hindi na magalap pa o kung magahalit pa diri sa syudad sang Lacarlota. Ari karon ang tingog o kung sa interview sang Aksyon Radio sa kaya Honorable Anabel Bermudo. Matiala pa ng tingog niya.
Okay, may mga po sa tanan nga nagapulamapi sa station of San Radio. Sa La Carlota is okay man kami subong kay active ang amon mga BHERTS Barangay Health Emergency Response Team. Raya kami subong aktibo kag nagagiyo kag ang per barangay giniting na ni Mayor yesterday nagkaina nagsesyon naman gid kami kag ang mga liga ng mga barangay nagmeeting man to activate gid ya kag to alert and maging vigilant gid sa mga tawo nga nagalin sa Manila kag sa iban man nga lugar nga per barangay mangin vigilante sila sa pagtanaw kung sino nag-abot i-monitor namon through the midwife kay na-organize kita sa BHERT na nga iya sa DILG ara kami naga-monitor kag naga-kadto first kadto lang anay sa tawo sa pamilya nga nag-abot kagwaan sa ilang number to monitor kung ano ang temperature nila everyday. So ang barangay wala naga pabaya-baya kasi na sitwasyon kay hindi ni kaayuhan sa barangay o kung sa tagsa-tag sa kapamilya sang bilog na komunidad pag sang bilog gid nga La Carlota. So ang 14 ka barangay sa barangay ay sa La Carlota nagagiyo gid kami agud to ma-monitor namon PUM tagamon syudad ready naman kay may mga gina standby man ang amon nga mayor kag ang amon nga LGU sang para kung in kaso may PUI kabay pa nga wala lang. So ginapangamuyo tanga ang tanan mag-pray lang mapalayo lang sa aton ang tanan-tanan nga mga insidente nga ina calamity nga ina nga hindi lang kita maapektuhan kay hindi lang kita isa kundi bilog na community kag nga atong pamilya. So amo ato ang tingog ni Honorable Kapitan Anabel Bermudo sang Barangay 3 Ciudad sang La Carlota nagapadayon hasta karon tubtob ini nga mag-declare nga magadula na ang ining ginatawag nga COVID-19 sa bilog nga pungsod. Report live gikan diri sa aton amtangan sa syudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Salamat kay Aksyon Percival Villamor panawagan kay Police Major Sherlock Gabana, sir. Base ma-check mo na dabla sa area mo sa dalan lakson. Ang tatlo kadalag ko nga kalananda halo sirado na. Pero may isa na kadako nga kalanan nga bukas pa damo sa lakyan nga parking. Damo ka bakal kag damo pagkakaon. Hindi ba may curfew ta? Panawagan kay Police Major Sherlock Gabana, Hepe sa Station number 2. Basi ko na kapamati dira si Major Sherlock Cabana, sir. Basi ma-check mo ni sir, basi wala mo ni makitaan sa imo nga mga men, sa imo nga mga K9, ang dako nga karanaan sa lakson, no? Doka unfair naman niya. Sunod tabla sang dapat sundon. Hindi lang tabla magpagpawala kag mag pabulag-bulag lagi kabudlay man ang istorya nga. Abi ko ay nabi action John Video B. Kay palabot na kay Major Sherlock Cabana. Calling, Major Sherlock Cabana, sir. Ara kita sogsaran mo sa lakson gido, kurti kasanag, damo kakaon da. Ga sira ganing gagmay kalanan, hindi pa yung dako kalanan, masobra naman na. Ang tatlo kay kadlag ko kalanan stupad dala sira na gani. Oo. Siya ka ba na agpagdamo pagkakaon no ba? Hindi naman ang tsakto ah. Calling, Major Sherlock Cabana, sir. Where are you? Ang basi may mga mental na vlog na nagapapati na kag maka-relay sang information kay Major Sherlock Cabana. No? Ang mayara na gabanaag nga karanaan nga damo pagkakaon siro. Basi ma-check mo na kamasaway mo na da. Basi mas nakabalong may order si Mayor Bing. Kung ito imposible, hindi silak balo ah. Pwes na kapanilag, stupad nilaw. Sobra naman. Alis sa report, Aksyon Percival Villamor. Aksyon, Nuno de la Cruz, may balos man nga report.
nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol Field Reports. Yari sa aksyon, Nolo de la Cruz, line number 3 sa report. Noy, may gabi, please come in. Aksyon Eric, mayong gabi kag mayong gabi gisig ta palamati sang aksyon ay Night Patrol sa aksyon Radyo Bacolod. Report nga ton madalas sa sining tinion bagogid lang no. Masako ang pakadto pakari sang patrol car sang pulis. Pagod man sa sining may kangkanan sang executive order nga ginpapanaog ni Honorable Mayor Maria Gina Montilla Lizares na i-enhance community quarantine ang Sipalay no. Kag isa sa mga nabutang sa executive order na may curfew na kada alas 9 ang gabi diri sa siyudad sa Sipalay. That's why gina-implementar gid sa karon. Naglibot-libot ko to alas 8 pa lang pasado action Eric. Tawhay nakayo diri sa city proper no. Pati sa mga kaiping nga mga barangay dito na sa Guagua yon no sang city proper. Labot patong ato mga pulis para nga pasiguraduhon gid nga wala na sang mga nagalagaw no. Kabataan man o kung may edad man hindi na pwede makalagaw basta pag abot sa oras na alas 9 no. Ti mga klanan, mga ilimnan wala, sarado na no. Wala naman sa may customer nga makadto kay curfew na kag hindi na pwede makalagaw no. So masinaton nga apektado ang mga negosyo. Labi na gid ini mga palanyapunan, ini kalanan, pati mga ilimnan pero way man sang mahimo no kay nagaayo man ang aton o ng mayor sang siyudad sang Sipalay nga kooperahan ta ini kay para man ini sa proteksyon sang pamuluyong Sipalay noon no. So bangon sining ginpapraog nga executive order hindi na pwede makasulod diri ang hindi taga Sipalay. Kag kung may ari giman taga Sipalay nga magpauli dire no padayon nga monitoron ang kondisyon sa ila sining lawas kag ibaloon kun bala may ginabatyag ini kun wala no. May diid ang pag monitor sa mga makasulod dire no. Bisan pa nga may pamilya sila o taga dire sila basta nakalin sila sa ibang nga lugar isopi na nga kinahanglan monitoron gid ang kondisyon sa ila sining lawas no. So maayo man no ka nga ini nga lihok kay protection man ini sa mga Sipalay non. Ang parte naman sa mga resort ba Action Eric nasugilado naman kag naintindihan man nila sitwasyon no. Ginayo nga mga isa man lang ni kabulan nga hindi tanay makabaton bisita, hindi sila makabaton bisita kag ang ibang may nakapabok natin pangkansilar sa mga tagiya sa mga resort no. Kag ang ibang kanina nagpululi naman no. Bangod man luyag nila mag-kooperar especialmente ang mga tagiya sa resort luyag man mag-kooperar kay mati kung may ara isang makasulod kag mga bisita nila apektado man ang halos tanan no. So para mapaiway paiway na lang malikawan ginhimo ining lihok sa karon no? Para depensa, proteksyon para sa pumuluyong Sipalay no. Ang muling report kato madalas sa sining tinion, direkta kita nga nagapalayag diri sa aton area of responsibility diri sa siyudad sa Sipalay. Sa gihapon ini ang inyong kaaksyon. Aksyon Nonoy de la Cruz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Salamat gid aksyon Nonoy de la Cruz live report dira sa area sang Southern Negros.
Action Radio Philippines Standard Time alas 11:18 na. May gabi nila kamanan nila nga pagpaurok-urok sa Engineer Arthur Normandy, Joe Arturo Santander, Josan kag pamilya Miraflores, Cuales sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkaran City, halin kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores, Cuales. Sa kay Ma'am Grace Fus, mayang gabi, gapaurok-urok si Madam Grace Fus, no? Sige, pangyasin nga paurok-urok. Pamati da, no? Salamat, gid. Sa inyo dira nga paurok-urok. Sa kay Madam Senya Kanyada Imnasi, haraman nga paurok-urok sila ni Toto Glenard Antiporta. Balik kita when we come back. Balik ka report ni Action John Diaz. Pagkatapos lang, ato sila importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito ay... My beloved people of Bacolod and my friends, I have just issued Executive Order number 21, series of 2020. This is an order declaring a general community quarantine in the city of Bacolod. This is the answer to the call of the times. Kag anong kahulugan sini? Ang mga movements sang tao pasulod kag pagwa sang Bacolod will be restricted. But at the same time, we would like to emphasize that basic goods and supplies will not be restricted. We will establish checkpoints to be manned by the Philippine National Police and the Philippine Coast Guard. And kabay pa, mangayo ako sang pag-incendi sang aton mga kaabyanan sa norte, halin sa Talisay hasta sa San Carlos, kag sa sur, halin sa Bago hasta sa Hinubaan. Para man ini sa inyo nga proteksyon, while we avoid infection among the residents of Bacolod, it can also work vice versa. The guidelines will follow. Kag usaron ko man ini nga tinion sa pagpahanumdom in line with the closure of our classes, nga kung pwede ang aton mga kabataan sa pagbulig kag supervision sa aton mga ginikanan, pwede i-restrict man ang movements nila, kag kung pwede sa panimalay lang sila anay matiner sa ini nga mga tinion. Kag may I take this opportunity likewise sa pagpasalamat sa aton mga frontliners, sa aton mga doctors, sa aton nurses, health workers, kay ang iban pa nga ara nagaatubang sa sini nga problema. So kabay pa maintindihan ini kag batunon ini sang aton pumuluyo sa syudad sa Bacolod, kag maintindihan man sang aton mga kaabyanan diri sa Negros Occidental. Madamo gid nga salamat. My beloved people of Bacolod, mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hihimo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Aksyon Radio! Ramon din nga ari subong samon nga school ang ginapangunahan sa Action Radio mga staff nga mabulig diri sa amon nga paglimpyo sa eskwelahan. Sa gihapon komitido magpangalagad sa inyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Pabalik diri sa ato nga pagpalagad mga bidira sa kay Police Captain Wilfredo Binuman Jr., hepe sang IBI Magarona Police Station. Gamonitor siya upod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang Police Station number 6. White tagali sa mong loto ha? Kaya mga taga-loto, nakulbaan mga tapikan COVID. Huwag sila na nag-draw. No? Wide draw sa buong sang loto. Kaya ang mga taga-loto, PCSO, nahadlok tapikan COVID. Balikan ta si Action Jan Diaz, ang wala makulbaan sa COVID. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Report. Ang ginakalbaan sa COVID, Action Jan Diaz sa report. Jan, please come back. Duwa ka mga persona ang nagkradakpan sa mga kapulisan sa Police Station number 5 sa bypass operation. Naging patigayon sa nigita mga gabi si ere naman sang Purok Mapalaron sakop sa barangay 30 sa Radsang Bacolod. Pwede naman ang kradakpan duwa ng mga persona o naging kalalaki Reggie Director alias Gamay, 30 ang anyos. Kagini si Clarice Castillo, 22 ang edad. Presidente naman sa Purok Abocado, Barangay 20 sa Radsang Bacolod. Di naman ang kradakpan niya nakabing naman sa mga newly identified individual. Contact personalities ang ato naman nga mga kapulisan. Namatay kay Police Captain John Christopher Masangkay, ang acting Chief of Police. Bukod Commander sa Police Station number 5 Action Eric nga tidugay naman nila ginamonitor rin naman ang kadakpan. Kasi rin kayo na recover diri sa posisyon ka control. Duwa ka mga persona ang tilaman din ka mga plastic sachet, mga 14 ka mga plastic sachet sa suspected sa butanan kaya nabanta nagabalor 20,000 ka pesos. Ano bigay sa kadako galing sa sachet other than the 14 hit silicone elongated hit sentence pari plastic sachet sa suspected sabu 200 pesos kwarta bilang bypass money kag ining pinakamadrag paraphernalia. Ining duwang ka mga persona preso karon sa general facility sa police station number 5 para sa nagkakaigo nga disposisyon. Mga balita gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Nasabtan sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat, Gid Jan. Salamat, Patrol 2. There you have it. Ang kabugusan ng pamalagan Action Night Patrol Program sa Martes. Ngayon edisyon. Magkatako piniti po rin balik ini buwas Miyerkules. Same time, same station. Ato sa lima patrol unit reporters in action nga nagpalagad karon nga gabi. Ato ang correspondent kompleto sila. Roger Gute, Percival Pinamor, Stephen Presquito, Tamon Forte, Nonoy de la Cruz. Of course, Action Jan Diaz. Aksyon ninyo bugin ang ato piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. New Center Action Andy Pensor with Action de Naboso. Technical partner Studio A, Broadcast Engineer Henry Spolgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back kay Security Guard Campaner with IT Expert JM Baikin. Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Silan Sambaco, si Broadcast Engineer Bernie Bilacanas, ang Batang Suay, Back to Back kay Security Guard Rene Cordoba. May kapitilagay kay Kagawad Wilson Go, Kagawad Wilson Go, kamonitor pa. Saka sa mga station manager, Action na Magbanwa, Production Chief, News Director sa Rex Cantong, ang inyong ang Kurmana Action Night Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista,
Ayaw magkalipatan tis magtulog magpangamuyo. Sa inyong pagpangamuyo, dala kami, dala ako. Dala ang bilang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.